Mga kapuso, Rumble nga nagdalahig pa sa pila ka mga miyembro sa mga banda nagluntad sa Kalibo-Aklan. Makitaan sa sini nga video ang pag-perform sa mga banda upod sa nagakyasinadya nga mga tao. Matiun-tiun pa nagluntad na ang Ginamo. Makitaan man ang pila ka mga drama nga naglinupad. Ang kalye nga napunan sang tao naghawan bangod sa kahangawa sang tagsa-tagsa nga malamita. Bisan may mga pulis na pila sa embolbado sa Rumble ang sige sa gihapon. Sang ulihi napunggan gid man sang kapulisan nga maglala pa ang sitwasyon. Ang insidente ang nagluntad sa C. Lacerna Street sa Kalibo-Aklan kagabi. Sa statement nga ginpagwa sa direktor sa Aklan Police Provincial Office nga si Colonel Victorino Romanillos Jr., iya ginpasalig nga maid-id nga pag-aimbestigaran ang insidente kag pasabton ang mga dapat manabat. Samtang si Kalibo Mayor Juris Sucro naman ginanunsyar ang pagdumili sa mga banda nga lagalag kag bayangan nga nagkaladalahig sa insidente sa pagpakigbayin sa sad-sad kag sa merrymaking activities. Ginpasalig man sini nga may nagakaigo nga pagdisiplina nga ipatuman kaangot sa hitabo. Gindugang pa sang alkalde nga ang festival ang tion para sa pagkisinadya, pag-isa kag pagpasundayag sang respeto sa tradisyon. Gani indi sini pagtugutan ang buluhaton sang pila ka tawo nga ini ang halitan.